Walo pa ka mga syudad sa probinsya sa Negros Occidental ang wala pa nakatransmit sang ila resulta. Maria Lourdes Arroyo Lesaca, ginproklamar na nga kongresista sang 5th Distrito. Yaring balita ang aton gintutukan. Ang ginapaabot nga proklamasyon sa mga election winners sa probinsya sa Negros Occidental buwas nga adlaw ang posible pa maisol. Ining bangod may ara pa 8 ka mga syudad ang wala pa nakasugod transmit sa ilang mga resulta bangod sa palyado nga SD cards. Though wala na kami may mahimo kundi dependent lang gid kami sa Go Signal kung ara na ang SD cards. Ginapaabot pa ang SD card downloading halin sa Manila, diretso sa regional hub sa may Iloilo. Ang iba ni election officers ang nagpadala na sang tinawo agud magbantay para mas mapadasig ang ila proseso sa canvassing. Galing kay hindi makaproclaim kay kulang siya sa gina-require na threshold. So kinahanglan masulod din kay considering these are all cities. Kinahanglan masulod gid ang resulta kay para makapaproclaim kita. Mayor subong natutukan ang problema kag delay sa Sipalay City, San Carlos, Talisay, Silay, Victorias, Cadiz kag Bagos City. Sa 6th District, Sipalay na lang ang kulang agud makaproklama na sa mga nagdinalaog. Samtang, ginproklama na kagaina sa aga si 5th District Representative Maria Lourdes Arroyo Lesaca. Si Lesaca ang sister-in-law ni House Speaker Gloria Macapagal Arroyo. Ang unopposed nga bantog sa hayo nga Marilu ang nakakuha sang 105,277 nga boto. Una, nagpasalamat ako sa Diyos kay nahatagan ako isa ka oportunidad na makaserbisyo sa akon distrito. Si Lesaca ang uto niya ng First Gentleman Jose Miguel Arroyo kagang nagtariwan niya si Congressman Ignacio Arroyo. Si Lesaca ang anay party list representative. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.